pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolog nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa tak na ang alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Nagaisahanon nga may perfect attendance nga board members ang Negros Occidental si Araceli Somoza sa unang nga distrito. Samtang kaupod man nga board member nga sa 1st District nga si Romel Divulgado, amo naman ang may pinakamadamo nga napasar nga resolusyon kag ordinansa. Sa record yung ginpresentar ni Provincial Secretary Attorney Maki Angel Ascalon, si Somoza may perfect attendance sa 25 ka mga regular sessions ang sangguniang panlalawigan umpisa Hulyo tubtub Disyembre tuig 2019. Si Divulgado may 204 ka mga resolusyon kag 6 ka mga ordinansa. Sa 2 September 10, si Divulgado nagserbi man bilang presiding officer pro tempore. Si Manuel Frederick Co sa ikatatlo ka distrito ang nagaisanon man nga board member nga may isa lang ka-absent kag 2 ka official kag vacation leave. Ipadangat naman ni Barangay Handumanan Kapitan Ricardo Danoy sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kun LTFRB ang wala pagbiyahe sa mga salakyan na pasahero sa Handumanan sa kagab-ihon. Sunod kay Danoy, ginahingyo niya ang mga operator kag driver nga magbiyahe tubtub las 10 sang gabi o kun sobra pa sa amo nga oras. Natukiban sang kapitan wala labot sa guba nga dalan nga nagadelay sa biyahe sa mga salakyan. May mga driver nga tubtub las 6 lang sang gabi nga nagabiyahe kag iba naman nga salakyan aberyado. Magluwa sa LTFRB, plano man ni Danoy nga mag-request ng pila ka unit sa Ceres Bus nga gina-operate sa Valecar Transit kung kinahanglanon. Nagalaom ang kapitan nga tumanon sa mga operator kag driver ang iya nga ginhingyo kay kun hindi siya magduha-duha nga himuon ang amo nga alternatibo. Naibaluan nagreklamo ang mga pasahero kag pila kada gabi agud makasakay sang Handumanan Libertad nga rota, bangod 8 tubtob na 10 ka unit na lang ang nagabiyahe nga salakyan. Mayara lamang sang masobra isa ka gatos nga unit ang nagabiyahe sang Handumanan Libertad nga rota. Ano sa ikaw-untat na biyahe? Okay. Ano ito na biyahe kong gabi? Din-pressure ko sila. Kaya kung gusto nila na hindi ko mareklamo sa LTFRB, mag-prepare sa pag-pinaklat evening, mga biyahe. Si Barangay Handumanan Kapitan Ricardo Danoy. Samtang ginpaidalom ang 98 tanan ka mga pulis, lakip na ang 3 ka non-uniform personnel nga nadestino sa Negros Occidental Police Provincial Office Headquarters sa surprise drug test kahapon nga adlaw ang ipatagan sang Nokpo Provincial Crime Lab. Sunod kay Public Information Officer Major Edison Garcia, ining kabahin sang programa sang Police Regional Office 6 nga Sustained Reformation, Internal Cleansing kag Proactive kag Smart Policing. Dugang pa ni Garcia, luyag man ipasiguro ni Provincial Director Colonel Romeo Balaros nga mapabilin ang disiplina kag masiguro nga wala naga-intra sa illegal nga droga ang mga personnel sang NOCPO. Naibaluan tanan nga personnel gikan sa Intelligence Department kag Drug Enforcement Unit ang inpaidalom sa drug test samtang random naman ang pagpili sa iban nga departamento.
kadungan sang Nokpo Headquarters. Nagpatigan man sang drug test ang Himoylan Police Station kag San Enrique Police Station. Matapos ang 2-3 kadlaw, may baluan ang resulta sa mga drug test. Madumduman sa pila ka beses ng patigayon ang surprise drug test sa kapulisan sang Nokpo, wala pa sang may nag-positibo. The program of our provincial director, ensuring the internal discipline, lalo na doon sa mga anti-illegal drugs operatives natin, Intel at saka DEO, para ma-ensure na they are following the procedures. Si Public Information Officer Major Edison Garcia sang Nokpo. Ka mga personnel gikan sa Provincial Mobile Force Company ang iga-deploy sa Sinulog Festival sa syudad sang Cabancalan. Sunod kay Major Edison Garcia, spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, umpisa Enero 16 tubtub Enero 19, magabulig sa kapulisan sang Cabancalan ang mga personnel nga ipadala para sa pag-maintain sang peace and order sa lugar samtang naga-celebrar sang kapiestahan. Dugang pa masugot kag maid-id man ang ila pagbantay sa palibot, ilabi na nga posible madata ang baligyan isang illegal nga droga bangod may selebrasyon. Palayag ni Garcia, posible man nga ang na-recover sa tung Enero 12 sa banwas ang binalbagan nga 2.5 million pesos nga balor sang shabu ang natalana nga isupply sa syudad sang Cabancalan. Sa ibang panaton nga mga balita lokal, nakaangkon sang kapilasan na mag-amay matapos makabunggo sa truck ang ilang ginasakyan nga motorsiklo, las 10:30 ang tagna sang aga Enero 13 sa crossing Kanding, Barangay Kamingawan, siyudad sang Cabancalan. Ginkilala ang napilasan nga si Dominador Laparan, 40 anyos kag ang 12 anyos nga menor de edad sang Barangay Oringaon, siyudad sang Cabancalan, samtang ang driver sang truck ginkilala naman kay Manuel Tiumale, 32 anyos kag taga-siyudad sang Bacolod. Sa inisyal nga pagpahusisa sang kapulisan, padulong sa syudad sang Dumaguete ang truck nga ginamanehon ni Tiumale, samtang nagasugata naman ang motorsiklo sa mag-amay. Dugang pa, pag-abot sa lugar sang insidente, naglapaw sa linya Sanday Laparan, rason nga nagbunggo sa truck nga gintunaan sang ilang kapilasan. Preso karon sa custodial facility sang Cabancalan PNP si Tiumale, samtang ginabulong naman sa Cabancalan District Hospital ang mag-amay. Nagapati naman ang Police Station 4 nga planado ang pagpatay kay Barangay 2 No. 1 Kagawad Romeo Calas Jr. bangod sa pamaagi sang pagluthang sa diin madasig lamang nahimo sang mga sospetsado. Sunod kay Police Major Reynante Homocan, hepe sa Police Station No. 4, wala nila ginadula ang posibilidad nga vigilante group o kon sindikato sa droga ang nagpatay kay Canlas. Dugang pa ni Homocan, magluwas sa iligal nga droga ang issue personal kag politika ang inalantaw Manila nga anggulo sa pagpatay. Samtang ginbulgar ni Homocan nga nagsaylo sa barangay 26 si Canlas bagon may pamahog sa kabuhi ini nga nabaton. Si Canlas ang may siyam kaigo sang luthang sa nagkalain nga parte sang lawas kag na-recover sa eksena sang insidente ang 12 ka basiyo sang kalibre 45 kag 9mm nga armas luthang. Ginpakabalaod naman sang pamilya Canlas ang pahayag sang pulis nga illegal nga droga ang nagapangunang motibo sa paglutang sa ila himata nga si Barangay 2 No. 1 Kagawad Romeo Clinton Canlas sa atong telikdan nga Sabado sang gabi. Sunod sa iloy ni Canlas nga si Marjeline Canlas, 57 anyos, pato-pato gid lamang ang mapahayag nga ang yabata protektor sa illegal nga droga. Sa exclusive interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Marjeline, ginpalayag sini nga sa sulod sang 3 ka termino nga pagpangalagad ni Canlas sa barangay, wala ini nakabaton sang anuman nga kantidad nga gikan sa illegal nga droga. Ginako naman sang iloy nga ang napatay nga sadto nakabati ini sa maligasyon nga ang yabata nagapaton sang 2,000 pesos gikan sa mga nagbaligya sa illegal nga droga, apang ginklaro na nila ini sa mga kapulisan upod man ang pila ka opisyales sang barangay. Panugyan sang iloy ni Canlas sa mga kapulisan, buligan sila nga maangko ng hustisya sa kamatayon sang Barangay Kagawad. Ang bangkay ni Canlas ang haya sila puluyan sa Purok Tahong, Barangay 2, siyudad sang Bacolod. Sa katapusan nga balita lokal, ginatugyan na ni Bacolod City PNP Director Colonel Henry Binyas kay Police Station 4 Commander Major Reynante Homocan ang paghatag kasolbaran sa kaso nga pagpatay kay Barangay 2 Kagawad Romeo Calnas Jr. Sunod kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, magabulig man sa investigasyon ang Investigation and Detective Management Unit o kung IDMU sa pagpanguna ni Lieutenant Colonel Ariel Artillero.
Dugang panipiko wala nagtukod sang task force, mga nagapati si Binyas nga masarangan sang Station 4 nga masolbar ang kaso. Sa pagpatukod sang task force, kinanglanon ang approval ni PRO6 Director General bukod Brigadier General Rene Pamuspusan. Pag hindi na makaya diri sa station level, masaka ini siya dira sa headquarters. So that time, pag hindi pagin makakam up sang positive result or still may aragyapon kabudlayan, that's the time ga request kita special task group. CBCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 12 minutos na nagaligad sa tak na ang alasay. Sa ito naman nga mga problema bala sa bukol-bukol nga nagatubo sa inyong alawas, sis na nagkuntumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabaka natin sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Hernais at tubalan sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pagitalang si Doc Ramel Uy para sa libreng check-up. Kagang Santon Plus Herbal Capsule pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Presyo sang face mask sa merkado bantayan sang Department of Trade and Industry. Samtang DNR may panawagan sa publiko angot sa mga pispis nga nagahalin sa Taal Volcano. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
radyo. Salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Mandar natin sa inyo ining Santon Plus Coffee Mix. Ang Santon Plus Coffee Mix imo inis santon, soya, kag manunggay, kag iman pang medicinal herb. Nagabulig ni saya sa aton nga ikaong lawas. Ang aton nga bad cholesterol ginapanubo niya sini. Kag ginatinluan ang aton nga colon o kontinae, makalikaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, dire kita sa ma-enjoy mo na ang aroma sang manamit nga kape. May benepisyo pa para sa imo ikayong lawas. Ang Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 18 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sang mga balita lokal o national. Nagpalapta na sang team ang Department of Trade and Industry para bantayan ang presyo sang face mask sa merkado. Sunod sa DTI, nakabato ng ila ahensya sa reklamo sa gulpi nga pagsaka sa presyo sang N95 mask kag gas mask nga mga baligyan kasunod sa natabo nga paglupok sang Bulkan Taal. Duga pa sa DTI nga sinuman nga madakpan nga nagpasaka sang presyo sa face mask, gas mask o kag mga pareho nga produkto ang mahimo mapapanaugan sang penalidad. Mahimo kung magapangatubang sang kaso kriminal ang mga business entities o kung individual nga nagapamintaha. Magapagawa naman sang show cause order batok sa mga medical suppliers si Manila Mayor Isko Moreno nga nagpasaka sa presyo sang N95 face mask kadungan sang naeksperyensyahan nga ashfall bangod sang pag-alburuto sang Bulkan Taal. Sunod sa alkalde, i-revoke ang permit sa mga medical supplier nga mapaslawan nga makapathag sa pagpasaka sang presyo sang face mask. Naglamot ang ashfall sa Metro Manila kag nagapabilin sa alert level 4 ang bulkan. Magapadala sa protection kits nga pagalakipan sang N95 mask kag eye drops ang Department of Health sa Calabarzon para sa maapektado nga residente bangod sa paglupok sang Bulkan Taal. Sunod kay Health Undersecretary Eric Domingo, naglambot sa 1.4 milyones pesos ang balor sa protection kits ang iga-supply sang DOH. Ang Calabarzon ang prioridad nga padalaan sang kits bangod ginakabig ang lugar bilang high-risk area. Nanawagan naman si DENR Undersecretary Benny Antipoda sa publiko nga makakita sang hornbill kag iban pang sa isang pispis nga naglupad halin sa Taal Volcano nga indi paghilabtan. Sunod kay Antipoda, ang hornbill ginakabi nga endangered species kag ginapadamo sa Taal. Ginapaabot nga makakadto ini sa syudad matapos nagpalagyo sang maglupok ang bulkan. Dugang pa ni Antipoda nga kun may makakita kag mahimo lang nga madakop, i-turn over lamang sa talatapan sang DENR. Samtangin panugya naman ni Antipoda sa publiko nga ipabilin nga magsuksok sang face mask bangod delikado sa lawas sang tawo ang mga particle halin sa ashfall sa bulkan. Nagpadala naman sang 30 ka water tankers ang Manila Water para maghatag sang matinlong at tubig sa mga pamilya nga ginpabiya sa ilatag sa kapuloy-an bangod sa paglupok sang Bulkan Taal. Ang mga tankers ginpadala sa 3 ka banwa sa probinsya sang Batangas. 4 ka tanker ang ipadala sa poblasyon Balele West Covered Court, poblasyon Gloria, kag Tanawan Gym 2 sa siyudad sang Tanawan. 2 pa ka tanker ang gindala sa PUP Gymnasium sa Santo Tomas, kag 6 ka tankers sa Bolbok Provincial Sports Complex sa siyudad sang Batangas. Ang iban pa nga water tankers na naka-standby para sa deployment sa iban pa nga evacuation sites.
Samtang magapadalaman ang Manila Water Foundation sang 2,000 ka units sang 5-gallon bottles sang potable water kung mainom nga tubig sa mga evacuation centers. Samtang bukas na para sa partial operation ng Ninoy Aquino International Airport. Sunukay na iya General Manager Ed Monreal, puno sang eroplano ang tanan nga terminal sang naiya bangod wala sa nakabiyahe. Halin Domingo sang gabi kag bangod sa natabo, ginbag-o ang oras sang ilang nga pagbiyahe. Ginpahayag sa Manila International Airport Authority kag Civil Aviation Authority of the Philippines, halin las 10 sang aga Lunes amat-amat na nga nakabiyahe ang mga eroplano sa naiya, samtang ang mga pabalik nga eroplano ang nag-umpisa naman nga maglanding las 12 sang udto. Nag-apelar sang paghangop ang pamunuan sang MIA kag NAIA sa mga pasahero bangon magalawig ang separation time sa kada paghalin kag magaabot nga flights bangon madamo nga eroplano ang nagpondo sa NAIA terminals. Naka-record ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sang low-level activity lamang sa Bulkan Taal kahapon nga adlaw Lunes. Sunod kay Mariton Bornas, ang head ng Feebles Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division, nga hindi pareho sa itong adlaw sa Domingo nga naglambot sa 15 kilometros ang eruption column, samtang sa Enero 13, Lunes kahapon, naglambot lamang sa 2 ka kilometro. Doon pa ni Bornas, mas manumo ang aktibidad sa Taal kag may mahuya nga lava fountain sumungman, magagmay nga explosion bangon sa interaction o kung pag-isa sa puwersa sa tubig kag magma sa idalom sang bulkan. Apa sa piyak nga manubo ang aktibidad sa bulkan, wala nagakulugan nga hindi na magbuga sa mas mapaskog nga paglupok sa mga masunod nga adlaw, kabangdanan nga dapat magpabilin nga alerto ang publiko. Sa karon naka-record ang Feebles sa 144 kalinog kag naglambot sa 4.1 magnitude ang pinakamabaskog nga linog. Ginpahayag man ni Mariton Bornas, Chief ng Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division ng FEVOLX, kung lantawon ang historical eruptions ng bulkan, mahimo nga pareho kalipot sang 3 lamang kaadlaw kasubong sang 1911 nga paglupok nga nabatyagan ang main magmatic phase sa tung Enero 27 tubtub Enero 30 sa among nga tuig, o kung mahimo man maglawig sang 7 ka bulan pareha sa tung tuig 1754 nga paglupok. Apang ang posible katalagman nga ginamonitor ng FEVOLX sa aktibidad sang Taal, among volcanic tsunami nga sa mga pagtuon mahimo resulta sa mga nagligad nga paglupok o kon ang pag-alsa sang duta nga nagaresulta sa pagdako sang tubig. Ginpangabay naman ni Senator Joel Villanueva sa Department of Labor and Employment nga magpagawa sang advisory para sa mga employers, partikular na sa mga lugar nga sakop sa Region 4A nga unahon ang safety kag ikayong lawas sa mga empleyado bangod sa paglupok sang Bulkan Taal. Sunod sa Senador, importante nga hatagan prioridad ang safety kay ikayong lawas sa mga trabahante bangod sa ashfall nga resulta sa paglupok sang bulkan kag padayon nga nagaapekto sa Manila kay iban pa nga probinsya malapit sa Taal. Duwa man ni Villanueva, kinahanglanon ang advisory sang DOLI bangod sa idalom sang Occupational Safety and Health Standards Act, kinamatarong sa mga empleyado nga hindi mag-obra, ilabi na kunyara sa peligro ang kabuhi, kag kinahanglan suportado ini sang DOLI. Nanawagan man si Villanueva sa mga employers kag sa ila pagginbutang nga safety officers nga i-assess kung bala yara sa imminent danger. Ang ilang ginatrabahuan kahatagan prioridad ang safety sang tanan. Sa katapusan nga balita national, patay ang truck driver samtang pilason ng 3 kaiban pa sa aksidente sa dalan sa syudad sang Calamba sa probinsya sang Laguna bangod sa ashfall nga resulta sa paglupok sang Bulkan Taal. Ang napatay ang ginkilala kay Gilbert Briones, residente sang Santo Tomas, Batangas, samtang ang iya mga kaupod ginkilala sa ilan day Jovin Daen, 22 anyos, Charity Flores, 33, kag Raymar Daen, 34 anyos. Sunod kay Lieutenant Colonel Chita Del Gauiran, spokesperson sa Calabarzon Police, ang aksidente natabo launa sang kagahon Lunes samtang ginausoy sang truck ang National Highway sa Barangay Pasiano, Rizal. Dugang panigaw Iran, zero visibility na o kung hindi nakitaon ng dalan bangon natabunan sang madamol nga volcanic ash ang windshield sang truck kag nadulaan sang kontrol ang driver kabangdanan nga nagbaliskad ang truck kag nagbunggo sa poste. Si Briones ang pinakauna nga na record nga napatay bangod sa paglupok sang bulkan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26. Sa ito naman mga ka-aksyon, ining mighty siblang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Inatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang mighty C, ang alkaline nga vitamin C, marami maningan antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Kag Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule, pwede na ninyo ma-order online sa www.kalusuganyan.ph o hindi ka na magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyong imamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, ubod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, ubod gyapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.